Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas kag Bugos nga Pilipinas sa welcome na sa pagpangalagad sang aksyon na Balita Evening Edition. Karon nga daw Webes, Marso 10 sa tuig 2022. Ang inyong tagbalita Action Day Salazar. Para sa mga headlines, una kita sa mga balita lokal. Rerouting ipatuman sa Lenny Kiko Rally buwas nga adlaw. Mga naapektuhan sang pagbaha sa Bacolod City, nakabalik na sa ila puloy-an. Sa balita national, ITF ginatunan ang Pandemic Alert Level 0. OWA nagapangayos ang dugang nga tion para mabayaran ng 1.7 billion nga utang sa mga hotel. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Day Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili ng kandidato, pangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una,
Maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibasa kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka mangyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. That Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. That Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Sal, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo. Action Radio Philippines Standard Time lasay sa 14 kagkaron sa detalye na sang mga balita lokal. Temporaryo nga pagasirada ng dalan Hernaez Lacson, Lizares Lacson, Hernaez Araneta kag Lizares Araneta sa mga syudad sang Bacolod bus ngadlaw Marso 11. Suno kay Bacolod City Police Office kon BCPO spokesman Police Lieutenant Colonel Sherlock Gabana, ang tanan nga dalan sa palibot sang Paglaom Sports Complex ang temporaryo nga pagasirada nagud maghatag ligwa sa mga tumalambong sa Grand Rally ni presidential candidate kag karon Vice President Leni Robredo. Suno kay Gabana, may temporary man nga rerouting nga paghimuon na sa mga adlaw. Plastado naman ang traffic plan sang syudad agud masiguro nga hindi tuman nga maapektuhan ang lakat sang trapiko. Nagpanugyan si Gabana sa mga motoristang magsunod sa direktiba sa mga traffic enforcers nga nahamtang sa mga intersection points sa palibot sang Paglaom. Mayara closure nga dalan, gagami ara naman ang forward naman sa mga media inditikon ini nga mga dalan nga ipag-siratan for the meantime while nagakuan sa marami. Sabi ang dalan nga nagakuan sa palibot sang Paglaom. Nabatihan niya si DCPO spokesman Gabana. Bawod sa mabaso nga pag-ulan kagabi nga adlaw Miyerkules, nagubang overflow nga nagaangon sa puro katiningban kag puro kawayanan sa may barangay Vista Alegre Ciudad sa Bacolod. Ginpahag ni Kapitan Jose Maria Leandro de Leon nga mabaskog ang daludo sang tubig gikan sa kabukiran rason kung nga narusdak ang overflow. Ginpahag sa punong barangay nga madamo man sa mga nagsupon nga dalakong sangasang kawayan kag sagbot sa suga. Pagpahayag sa kapitan nga madugay na nga magagmay nga sa lakin lamang ang ginapalabay sa overflow.
Tuig 2016 sang una nga nagubang portion sang overflow kay dapat na kuntani nga kayuhon sang 2019 apang bangod sang pandemic ang pondo para diri ang gin-realign sa pandemic fund. Sini nga tuig 2022 liwat nga ginpunduhan ang pagpakayo sang overflow. Ginkompirma ni De Leon nga duha ka semana pa lang nakaligad sang ginpatigayon ang bidding kag mahimo ginahulat na lang nga ma-award sa nagdaog nga kontraktor. Practically, hindi na tayo overflow na siya ng damage sa 2016 pa na. So, ang day mo yun, ginalimitan na ngayon na pag-usahan, like vehicles na, ang sige na labay. Kagabi na ito medyo baskugang tubig na sukna naman na ito, mga dito plus mga kaging mga sakbot. Nabatyan ang tingog ni punong barangay Drion sang barangay Vista Alegre. Nakabalik na sila tag sa mga puloy-an ng 25 tanan ka mga pamilya kon 80 ka mga individual nga nag-evacuate gikan sa may barangay 39 bangod sa natabo nga pagtaas ng tubig baha sang Miyerkules sang gabi. Ginpahag ni Executive Assistant kagkaroon na CDRRMO Cluster Head Jomari Vargas ini nga mga residenteng temporaryo nga nagtener sa may covered court kag health center sa mga barangay agud mapasiguro ang ila seguridad. Sulo kay Vargas, gilayon man nga nagpadala sa ayuda sa apektado ng mga residente ang syudad, pagiman na siya talatapan na. Ginpahayag sini nga magluwas sa barangay 39 isaban ka pamilya ang nag-evacuate sa may barangay Takuling matapos batiphagan sang padera ang ila puloy-an. Pag-ulan ng abot ng report ng rescue mo, mga 25 families ang na-apektuan. Banyas like pala to, as of this time, alos wala na to tao sa evacuation center, nagbalik na sila balay. Nabatyan sa Executive Assistant Vargas sa katapusan nga balita lokal, 11 milyones pesos nga balor sa house construction materials kag bugas ang ginpanagtag sang gobyerno probensyal sa 2,325 ka mga persona nga naapektuhan sang bagyong Odette sa may banwas sang Isabela Negros Occidental subong nga adlaw Huwebes. Ining kabahin sa Rebuild and Restore Typhoon Odette Relief Operations nga ginapatigayon sa probinsya agud mabuligan ang mga residente nga makabangon sa halit sang bagyo. Ang pagpanagtag ginpamunuan ni Governor Bong Lacson nga personal nagpadulong sa mga distribution area sa Cultural Center Gymnasium, Tinongan Covered Court kag Barangay Camp Clark. May relief distribution man sa may covered court sang Kansalungon kag Sikatuna. Suno kay Lacson, 10.4 million pesos ang ginpanagtag nga roofing materials samtang 600 mil naman ang balor sang bugas. 10.4 ang roofing materials, 10.4 million, tapos mga 600,000 para sa rice for 2,600 plus beneficiaries. As I said in my speech, I leave it really to the wisdom of our school division superintendent. Nabatyan na si Governor Bong Lacson. Una sa balita, una sa aksyon. DTX 500 capsule mga ka-aksyon.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili sang kandidato, pangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga rights, unemployment, corruption, development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato.